Kod nga atong pagkatunan naman ning Romans chapter 8 verse 28. So mag-pray ta, check sa atong kagalingon. Tapos pasalamat sa Ginoo. Kag ikatingog kong pagampo. Sige, let's pray sa. Let's pray. Simo lang nga amay, salamat kay sa mga encouragement sa mga higayong ginatag nimo sa amon sa padayon keeping on moving on sa pagtuon si mo mapulong kapag apply sini. Ngani salamat diri sa habitat nga sa pagprengyapon sa mga pagtuon sa siningay kayo. Mao nga nagampo kami sa teaching ministry gid kag confirmation ng God Holy Spirit as our divine teacher nga sa pagpadag sining mga kamatuoran. Kay we're just an instrument kag bisan Ginoo giving us Ginoo mga espirituano nga mga pag-intindi, mga kahibalo sa imong mga pagtulunan. Salamat sa presensya matag isa. Salamat Ginoo sa mga prayers. Salamat Ginoo sa mga butang Ginoo nga para sa gid sa among kayuhan. Nga sa imong grasya, sa imong pamagi. Ngani sa imong ginapasalamatan ang tanan sa giyap nga nasalig. Pinagis nga lang Jesus Christ. Amen. So Romans chapter 8 verse 28. So ang nabala naton nga si Adan kag si Eva simpre ara sila sa kalaglagan sa sina nga mga hitabo, pero ang tinutuyo sa Dios hindi ginaiya wala nga may lagi sa may makapugong sila sa plano sa Dios sa anuman tugtog sa walay katapusan. Kay naprograma na tanan sa Dios kay balo na siya, subong siya nakaibalo sang tanan, omniscience, no, kung ano sa mga sitwasyon. Gani ining Romans 8:28 gid-ehemplo na ni Pablo dinhi ang plano sa Dios kag sa atong kinabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. No nga naghambal siya nga ambot compares sa inyo nga Biblia sa Ilonggo nga nagkahibalo kita nga ang tanan nga nagakalatabo ginahimo sa Dios para sa kaayuhan sang mga nagahigugma sa iya nga iya mga ginpili suno sa iya katuyuan. So nakahibalo sa ato pa may ara gid sila sang ginatawag naton nga Bible doctrine. So may ara gid sang ginatawag nga pag-ihibalo, no. Sa aton pa maini siya may ara gid sang ginatawag nga eksakto gid nga mga pag-intindi sa pagtulunan. So nakahibalo meaning to say nga mga nagligad may mga pagtulunan na tapos ginahuptan nila kag maaplikar sa kinabuhi. Kaya ang pag-ibalo diri sang eksakto nga pagtulunan ara sa pagkinabuhi. Hinudom nato ang prinsipyo sang mental attitude, mental nga pamatasan ara gid sa imong ginatuohan, no, maaplikar gid sa imong kinabuhi. Amo na nga ginahimo ni tanan sa Dios nga para sa kaayuhan. Nakahibalo kita nga ang tanan nga nagakahitabo tanan na magsiling gani tanan wala sang exemption, wala sang may nabilin dira. So kung hindi lang kaayuhan ang nagakahitabo sa atong kinabuhi nga ginahimo sa Dios, bisan pa malain sa aton nga pagtan-aw kay sa Dios maayo na mo. So ang ang aton nga pag-intindi sina kung paggangop sa tawhanon nga bahin masalim mo nga ay hindi bayad na pero para na sa imong kaayuhan kay ang Dios amo nakahibalo, no? Amo na ginahimo niya tanan para sa aton kaayuhan bisan pa nga lain sa aton nga pagtan-aw. Ang tanan nga butang kay ang ginatawag nga panalangin o blessing hindi na sa kapakyasan kundi para gina sa imong kadaugan. Amo na nga ginahuptan ng naton ang pulong sa Dios kag maging kaangay siyang bugtong anak nga ginatawag nga pagkahamtong, to conform to the image of the Lord Jesus Christ, siyang anak ang pagkahamtong. Now ining hitabo ning para sa atong kayuhan nga nagkatabo ginahimo sa Dios, ginahimo gid niya, no? Kag nabal-an na gina niya kay kabalo na siya sa mga hitabo na nga mga palaboton. Ang ehemplo diri nga makita naton si Joseph nga anak ni Jacob. So kung nakibalo ka mo sang nahitabo kay Joseph nga anak ni Jacob nga paborito niya nga bata, hinudom nato nga si Jacob among pangalan niya nga ginhatag sa Dios si Israel. So dira nagalin ang 12 ka tribo sang Israel kag amo ni si Joseph
bisan pa wala siya na include sa sa pagbahin sang lupa sang Kanaan. Sa gihapon, ang iyang duha ka anak, ang nga mo nang tawag nga ikadusi nga nga tribo nga gitagaan sa parte sa Kanaan. Ang iyang duha ka anak kay napatay man siya temprano pa. Pero ni si Joseph ang nakitabo sa iya, malain kung imo tanawon kay nga aman gikulata siya sa iya nga mga utod mo, mga magulang. Kay paborito man siya ni Jacob nga ilang nga tatay. So nasilo sa iyang mga anak. Makita nato ni siya sa kung tanong ginato makita naton sa Genesis chapter 37 hangtod sa chapter 50. So malawig ni siya galing nga nga senaryo. Pero amo nang ginabasihan sang Roma 8:28. So kumbaga pa ginhulog siya sa bubon o kung sa buho. Tapos gibaligya siya sa mga Ismailites, si Joseph. Malisod kayo kung mahimo kang ulipon sa una nga panahon. Wala ka sang katungod. Pagkahuman, gindala siya sa Ehipto kag ginhimo nga ulipon. Kag luwas sina, ginpriso pagit siya sa isa ka hitabo nga wala niya ginhimo. Pero tanan to siya nga butang ginhimo sa Dios para sa iya nga kayuhan. Kay ngano man, kaya ang iyang pagsalig ara permi sa Dios. Ang tanan nga mga hitabo siyang kinabuhi ginahatag niya sa Dios sa ano man nga pamagi. Kung sa bagay, siyempre sa pagabot sa chapter 15 napatay man gid siya. Pero ang tanan nga mga hitabo siyang kinabuhi para sa iyang kayuhan. So hindi siya ginatawag nga short term ba nga pamagi nga Ginoo ayuha ko sa akong sakit karon dayon. Kundi nga ginhatag na sa Dios sa may posibilidad isa ka semana, isa ka bulan o kung isa ka tuig ang imong pagsalig ara permigid sa Dios. Amo na nga walay stress o anuman, no? Kag wala sang promisa kung anuman dira nga kung ayuhon ko Ginoo hindi. Ang imong pagsalig among ginahatag, ang ginapangayo sa Dios nga gasalig ka permi sa iya. Okay, bisan pa asa sa kamatayon. Kaya ara ang atong kasiguraduhan sa sa aton mga pagtulunan. Ang kasiguruhan naton sa pagkilala sa Dios ara dira nakasalalay hangtod sa eternidad. Amo na nga ang natabo diri sa kay Joseph para tanan sa iya nga kayuhan nga amo gani nga sang na si Joseph na ang bilang do nagadumala sa Ehipto sa nga hitabo nga may tigulutom, no? Ang iyang mga utod nga subong nga nagpaidalom na sa iya nga gahom. Kaya ang Ehipto ang nagadumala na sa kumbaga pa sa tanan nga nasod dito sa ilang nga lugar. Nadlok ang mga utod ni Joseph, makita naton sa Genesis 50:15. 50:15. Kaya mo ning tawhanon nga mo nga mga hitabo. Tawhanon nga kinaiya ba. Sang napatay ang ilang amay, halimbawa dire, basahan na akon. Karon nga patay na ang ila amay ni Joseph, si Jacob patay na. Nagsiling ang mga utod ni Jose. Basi nagadumot pa si Jose sa aton kag balusan niya kita sa ginhimo naton sa iya. Ti amakon mo na kumbaga pa gikulata siya, gihulog siya sa bubon, gibaligya, karon kay siya na ang kumbaga pa daw right hand na siya sang Pero sa Ehipto. Ara ng pagdumalahan sa iya. Di base magbalos ko na si Joseph. Amuning una-una dahil sang mo sa tawhanon nga pamagi. Mabalos. Pero sila ni Joseph?
Diri sa 19. Genesis 50 verses 19. Pero Oh. Jose nagsiling sa ila, hindi kamo magkahadlo, kay hindi ako magkasalili sa Dios. Kay amo na ang plano sa Dios sa iya. Ama ko muna naging ulipon siya. Gipasibangdan pa siya sang sala nga wala niya ginhimo. Gipriso siya. Tapos karon nahimo pa siya nga daw right hand sang paraon. Gikisa gikasaligan siya sang paraon. Nya hindi siya magpasilabot sa plano sa Dios kay ato tanan na plano na sa Dios para sa iya nga kayuhan sim gyapon sa aton. Amo na sa ni Pablo nga nakahibalo kita. Karon ang pasidunggan o kon ang ginapaalinto ni siya ni Pablo sa mga tao lang nga mga tumuloo nga mga Christian kay the Book of Romans ni siya nga sadtong iyang ginatudloan nga may kahibalo. Sa walay kahibalo, hindi tanan nga butang nagginahimo sa Dios nga para sa ilang nga kayuhan. Sa atong panabase gali ang kahilabtanan sa Dios sa isa ka tumuloo kung ikaw may pagtulunan. Kung walay pagtulunan, walay kay wala ga pasilabot ang Dios sa imong kinabuhi sa isa ka butang kay walay maaplikar nga pagtulunan. So dito lang gitanan sa mga may kahibalo. Balik tadi sa Romans be. May 28. So para lang ni sa may mga nakahibalo. So kung anong manggali ang mga kahitabo sa kinabuhi, ara na tanan sa Dios. Tapos ang naitabo kay Joseph, hindi sila nga sa pagampo mo nga ara dayon, kundi ko na siya kanang sunod-sunod nga paglahutanay nga nagapadayon ka pirmi sa pagsalig sa Dios nga ang mga pagtulunan gina-aplikar gid sa pag kinabuhi. Amo na sige lang tugyan sa Dios. Pres na karon Ginoo, ara lang pagsalig pirmi tanan sa imo nga sa pag-ayo kung halimbawa mga sakit safe sa sinang adlaw sa anuman nga pamagi. Kay ang aton sini nga kabalaka ara sa eternidad mo, hindi nga subong lang ni dayon, pang eternidad na, pang ginatawag nga kasiguraduhan. Amo na ang atong ang kabalaka. So ini siya promisa ni sa San Dios nga ginahimo niya ang tanan nga nagakitabo para sa kaayuhan sadtong mga nagahigugma sa Dios. Nagahigugma sa Dios. Hinumdumon naton nga mahigugma mo lang ang isa ka butang kung imo siya nakilala. Never ka makahigugma sa isa ka butang pag hindi mo siya kilala. Lalo pa sa Dios nga pamagi. Na mo lang ko lagi nga simbak lang sa imo kay paras lang simba man ko sa akon kay paras man bitaw nga Dios atong na simba. No, hindi. Kaya ako mamangkot ko sina nga isugit sa akon kung ano ang imo nga Dios. Kung magkaparehas kita, ati mo na nga sa pagkilala kung ano nga Dios ang imong ginasimba. Kay broad man kayo na masalinga, basta Dios lang. No, hindi. Dapat kilalahon mo gid ang imo nga ginatuohan nga Dios. Kay pag hindi mo siya ma-explicar, ma-explain o masaysay ang kung ano siya nga Dios, alain gid ang imo nga Dios. Ibagit amo na nga ini nagakitabo lang sa tanan nga nagaiguma sa Dios nga nakakilala sa Dios. Kag ini siya magakaitabo gid kag sadto lang nga nagahigugma sa Dios. Kag ini nga gugma, hindi sila ni nga
nakasiling lang ta nga gugma kay nakambal kita sang gugma. No, hindi. Ini nga gugma nimo sa Dios, subong nga ginakilala mo siya, nakilala mo siya. Binatasan ni siya nga gugma, nga pirmi mo siya ginahinumdom nga sa pagkilala sa iya kung ano siya. Pasangkot sa imo nga asawa, sa imo nga bana, sa imo amigo, sa imo bata ginahinumdom mo pirmi, di ba? Kay ginakilala mo sila. Amo mo na gyapon sa ginatawag nga sa pagigugma sa Dios kay kilala mo ang Dios. So ini siya pangkinabuhi gini nga ginahigugma mo gid ang Dios. Okay. Nasiling niya diri sa halimbawa diri sa 1:14-15. May 1:14-15. Ano, kung ginahigugman ninyo ako, tumano ninyo ang akon mga sugo. Ang pagtuman sini pagtipigid sang mga sugo, tipigon gid. Kay kung may ara sang kapakyasan, ara na sa tumuluo sa aton ang kapakyasan kay ang Dios. Tayo yon ginang iyang mga promisa. So, ang isa ka tawo nga wala sang pagigugma sa Dios, ang nakakitabo siya ang kinabuhi, na hindi sila nga nga mahimo nga all things work together for good. Nga hindi nga para sa iya tanan nga kayuhan. Okay. Tanaw ta gining 28 pa sa Ilonggo. No nga hindi nakakitabo ang ginahimo sa Dios para sa kaayuhan kung wala gid siya sang pagkilala sa Dios. Amo na nga praskina ang kuan nga ang pagkakristohano hindi na siya hampang. Nga siling abi kay Domingo kadto ka simbahan kay Domingo na itawag ka nga kristohanon ka sa pulong lang. No, hindi. Ang kristohanon ara gina sa pagkinabuhi. Amo na nga may ara kita sa ginatawag nga Bible doctrine nga ginatunan. Amo na nga may ara ka sang gina-expect yun nga may ara ka sang gugma sa Dios. Kag ining gugma sang Dios, amo ni siyang mga ginatawag nga tinawag. Ang iya mga ginpili suno sa iyang katuyuan. Now, dako kay ni nga pulong ning tawag nga ginpili. Ginpili siya sa Dios tungod kay nagtuo siya kay Jesus Christ. Amo na siya nga ginpili siya sa Dios. Tungod kay nagtuo siya kay Jesus Christ. Kag isa man may pagigugma siya tungod kay may ara sa sang pagtulunan. Kag ang nagkitabo tanan sa iyang kinabuhi ginahimo sa Dios para sa kaayuhan. Kay nagahigugma siya sa Dios kay may ara sa sang pagtulunan. So amo ni siya nga ginpili siya suno sa katuyuan sang Dios. Ang tawag diri pod sa gabot sing kanon kay naa siya sa dative or advantage. Gintawag siya tungod kay nagtuo siya sa mando sang Dios sa pagtuda kay Jesus Christ, no. Kaya ang tanan nga may relasyon sa Dios nga Amay nagatuo sa kay Jesus Christ nga siya Dios kang nagbayad siya sa atong mga sala sa ibabaw sa cross, namatay sa unol kang nabanaw si katatlong adlaw, nagkayab sa langit kag yara sa tuong kamot sa Dios nga Amay. Amo na nga may katungod kita sa pagtawag sa Dios nga Amay, sa Dios nga unang persona nga Amay. May ara ka sang katungod kay may relasyon ka na sa iyamo, anak ka na sa Dios tungod sa pagtuo kay Jesus Christ. Sa aton pa kung walay pagtuo kay Jesus Christ sa pagkamatuod wala sila sang katungod sa pagtawag sa Dios nga unang nga persona sa pagka-Dios nga Amay. Wala. Bisan anon pa na nila. Wala. So
So ang bintaha dire kay ining sa Roma 8:28 nagintabag sila tungod kay nag-respond sila sa pagpanawag nga sa kaluwasan. Kay pagtawag diri imbitasyon ni siya sa pagtuo kay Jesus Christ nga sa kaluwasan. Now, ang pagtawag sa Dios hindi siling lang nga tungod kay magtuo ka ara lang sa imo. No, hindi. Tapos kay tungod nga hindi ni magtuo so wala sila gi paalintunan sang kamatuoran bahin sa pagtuo kay Jesus Christ. Hindi. Ang pagtawag sa Dios para sa tanan. Wala sang ginindian ang Dios nga wala niya padayag ang kamatuoran sa kaluwasan. Pasang ginasiling sa Matthew nga damo ang tinawag pero gamay lang ang pinili. Kaya ang pagtawag sa Diyos sa kaluwasan para sa tanan. Inudo mo nato nga hindi gusto sa Diyos nga may ara sang hindi maluwas. Pas na karon diri sa 1 Timothy chapter 2 verse 4. Unang Timoteo chapter 2 verse 4. Kay gusto niya ang mga tanan nga mga tawo maluwas kag makahibalo sa kamatuoran. Gusto gid sa Dios nga ang tanan nga tawo maluwas. Hindi siya gusto nga may ara mapaimpierno. Pero kay gusto sang tao kay magpaimpierno mo. Ang tao among gusto magpaimpierno. Kay nga kay gusto niya nga hindi magtuo mo kay Jesus Christ nga mula ng pamagi sa kaluwasan. Kay ang Diyos ang iya gidhandom nga tanan maluwas. Amo gani nga sa John 3:16 nga ang gugma sa Diyos kay ginigugma sa Diyos ang kalibutan nga ginatag niya ang bugtong nga anak nga bisan sin-o nga magtuo, bisan sin-o butan man o dungol man o ano man dra, criminal number 1, bisan sin-o mo walay pili, ginatawag na isang impersonal love o kung unconditional, walay kondisyon, bisan sin-o, bisan ano ka, bisan sin-o ka nga magtuo kay Jesus Christ, hindi na siya mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan, palangit, hindi na siya mawala kundi palangit gid siya nga mayari sa kinabuhi nga walay katapusan. Hindi na nila mabasol ang Diyos siya sa pag-abot sang paghukom sa Great White Throne Judgment. Kaya ang paghukom sa Great White Throne Judgment iyan na sa mga hindi tumuluo. Kay hukman ang ilang nga binuhatan para sa ilang kaluwasan, maghimugit sila eh. Ambot ano nga? Simple, lisod pa. Oo. Kay simple lang kayo, magtuo ka lang kay Jesus Christ. Maluwas ka. Mahimo isanda sa mayong buhat. Ambot ano nga mayong buhat kit paano nila na itakos nga inailang ginahimo maayo gid nga buhat. Mo gani sa basta ba ginagana ko sa ilaba. Ako gaisip lang sila kamayad pero ang lain nila wala nila ginaisip pero kung sumahon nila na kada adlaw ang sayod nila kag nami mas laban pang sayod kaysa nami ba. Oo. Kag isa man sa Dios nga pamaagi tungod sa tawhanon nga malaglagon makasasala, simpre ang iyang ginahimo sala gihapon kasi ang pagka makasasala. Tapos sige gid paningwa nga para sa iyang kaluwasan. Amo ginang kinaiya sang tao. Tawanan na pamagi gid. Sa tawhanon nga pamagi. Ti sa Great White Throne Judgment itangdi na sa buhat ni Jesus Christ nga sa kaluwasan. Pila gid ka bulong diyan sa Bible nga magkuon nga sa pagtuo lang kay Kristo lang. Pagtuo lang, trust, believe, faith. Pila 50, isa ka gatos. Tapos maningkamot gid sila sa maayo nga buhat nila. Masili nga ikaw ang akon nga witness nga maayo ani nga buhat. Mugani nga nga buhat nga malaglagon ang bunga sang kalaglagan. Kalaglagan man. Para sing 2 Peter 3:9.
Second Peter 3:9. Suno sa ginahuna-huna sang iban, nagapatumbaya ang Ginoo sa pagtuman sang iya pulisa. Pero ang matuod, wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang mga tao sa ilang mga sala, tungod kay hindi niya luyag na may mawala. Okay. So ining hinulsol ni pagkampiyon ni sa una-una, but nga nun sang paghinulsol. So gyud una-una sila nga nagapatumbaya ang Ginoo. Kaya ang tao gakwan inang gadali ba kung ano iyang gusto, amo nang matabo. Kaya Ginoo ya hindi kuan ang Ginoo ang consistent ba mati ano nang Pasensya mo daw nawid siya. o lahutanay gid ang iyang pasensya. Nawid siya, Oh. pasensya ba? Hindi nga sa ato niya Ginoo himuad dayon ni. No, hindi. Oh. Pero ang sa Ginoo yang pamagi perfect gina iya. God's timing gina siya. Perfect. Para gina sa amo nang ang tanan nga gitabo sa nagkaygugma sa Dios para gid sa aton nga kayuhan. Bisan magkinaano para gina sa imong kayuhan. So, ang butsi nga nun sinidre nga ang Diyos wala nagapatumbaya kundi ginabutang niya sa eksakto nga panahon. Perfect na siya tungod kay ang Diyos perfect para sa pagkambyo sang una-una. Lalo pa kung sa imong desisyon nga nakita sa Diyos kay ang Diyos kay balos ang tanan. Ara gid ka sa pagtuo sa kay Jesus Christ nga sa imong kalawasan, himuon gina sa Diyos sa eksakto gin nga panahon, sa tama gin nga oras. Perfect gina siya. Halimbawa na masiling nga kuan sa pagka-perfect niya. Kung mag-rapture man, kag mag-rapture man gid. Tapos sa 7 years nga tribulation ang sunod sina. Ginatanaw na akon sa pagka-perfect sa Dios, eksakto gina nga 7 years. Pati sa inuras, eksakto gina siya kay ang Dios is perfect. Hindi gina siya magkulang ni isa ka minuto, ni isa ka segundo, o kung magsubra, hindi. Perfect gina siya. Kaya bisan gani atong orasan karon di man na siya perfect. Kaya nga no, kaya ang oras dire sa isa ka radio station, lain ang isa ka oras, kalain na inuras, piyak na po nga radio station, iba na po ng oras. Ang iban sina, mga date, may diferensya na nga mga mga buta na ton, uban, mga 5 years anang diferensya. Or sa inuras, may mga 5 minutes. Hindi siya perfect. Wala perfect din si Babo sa kalibutan. Amo na nga sa Diyos ng gitanan nga pamagi. Now, ang pagpadayag sa Diyos, ginapakita niya, pinagay man siya nga mga tinuga. Ang pagpadayag sa Diyos, kumbaga pa, sa aton pangabot sing anon, tanan nga pamagi, gipakita na sa Diyos. Nga wala sang exemption dira sa tao, wala. Sa tanan nga pamagi. Makita sa Salmo 19. Salmo 19:1 hasta sa 2. Ang kalangitan nagapahayag sang gahom sang Dios. Kag nagapakita sang iya ginhimo. Di ka ba na matingala sa kalangitan? Sa kahawaan? Sus, magsiling abi para sa atong karon. Magsakay sa aeroplano, no? Hindi ba hawa, no? Mga kita mo ng gahong, kita mo ang gahong sa Diyos. Nagapahayag na siya ang kalangitan. Sang gahom sa Diyos. Nga makasiling nga, may adagin sang naghimo sina ba sang langit. Sa verse 2, ang
kada adlaw kag kada gabi daw sa nagasugid parte sa gahom sang Dios. No kay 12 oras man ta dire. Ang 12 oras gabi, ang 12 oras adlaw. Kay may ara sa ibang nga lugar nga ang adlaw nila 18 oras. 6 oras lang ang gabi. Kag may ara man 6 oras ang adlaw. 18 oras ang gabi. Pero sa aton di 12-12. Okay, east-west man ta ang pagtiyok sang kalibutan. Di ka pala sa matingala nga karon dugay-dugay gabi na naman. Pagkatapos adlaw na naman. So may ara gid sa nagtuga. Nga nagpakita nga may ara gid sang Dios nga may ara sang manunuga. Di ka pala sila matingala nga may lupa. Kagdiriman sa sa Roma 1:20. Roma 1:20. Okay. Matuod nga hindi ta makita ang Diyos. Hindi mo maging makita ang Diyos. Luwas sa second person of the Godhead nga si Jesus Christ. Nga napakatao siya, muna pangalan niya si Jesus Christ. Pero wala mangyapon ta kakita. Pero halin pa sang pagtugas sang kalibutan, ang iya wala katapusan nga gahom kag pagka Dios napahayag na paagi sa mga butang nga iya gintuga. Gani wala sila sang may ibalibad nga wala sila nakahibalo nga may Dios. Nga kung bala nga pagsiling nimo nga Dios, gamhanan na siya mo. Manunuga. Di ka pa siling, di pala makasiling ang tao nga may ara gid sang manunuga. May ara sang gamhanan. Amo na nga wala sang may kabalibad sa paghukom sa Great White Throne Judgment nga Ginoo. Wala ko abi kay wala sa may nagsiling sakon. No, hindi. Ang tinugas ang Dios ng kapadayag na nga may ara sang Dios. Kaya nabala na akon sa kay Abraham, si Abraham ba sa Bible. Nga dito sa Chaldean na sa ila lugar. Kay pulos naman natanan mga mga pagano. Sa kay balo ko nga nagmuno lang na siya nga may manunugas ang bituon. Amo lang na. Kag tapos siyempre may ara pa sang direct revelation ang Dios nagapakighambal diretso sa tao. Kay wala pa may Bible. Di paghambal sang Dios sa kay Abraham nga gintawag siya nga Abram. Sa isa lang ka huna-huna nga nagmuno siya sa iyang kagalingon nga may ara gid sang Dios. Naragit siyang manunuga. Pero kuya po no, kay pag first time po niya nga nakabati sa tingog, pero tuo po siya. Nagtuo siya kay nga naman. Maako mo na ko ng imong baka dira 500 ka bilog imo baka, kanding mo 500, karnero mo butang bisan 300 na lang. Damo ka sang ulipon. Tapos nagkuon ang Dios sa ana nga panaw ka adto ka dito sa amuni nga lugar amuni kadto panaw lang. Ikaw malakat ka? 500 na imo nga baka. 500 imo karnero kung sa pangabuyan pa. Bastante safety na. Pero pagkuon sa Dios sa kay Abraham, nga wala niya man nakita, tingog lang. Tuo siya. Kaya nagatuo siya nga may ara sa Diyos. Kag ang nagambal siya, Diyos. Kung kita to, kung magsunod ka, sa tingog nga mo ni, palakton ka mo, paano ka mo, amo na, adre ka mo agi. Ay, wala pa naklaro. Base may mga bandido pa na adre kung ano. Tapos ay mo mga upod, may kung sila nga mga army na kay. Mga sundalo na o ano.
Pero hindi, mga sulugoon man. Ang buot ko sing ano bang, wala gid siyang abilidad sa pakikaway. O kundi hindi niya madipinsahan ang panong 500 ang iyang baka ra o. Pero ang pagtuon ni Abraham, kuya, Kay ano gid ang pagtuo mo. ha? Pag siling nga gadwa siya nga pag siling niya nga may Diyos gid. Ngo, Ang pagkilala niya sakto gid ba? amo. Di siling nga daw gibutang sa langanin lang. May Diyos Oo. o ano dyan. Amo na nga mayari dayon sa isang pagtuman. Mm. Kaya importante dira ang imong pagtuman sa pagtulunan. Kaya kung masiling abi nga sa pagtuo kanang daw huyang daw gadwa-dwa, wala ka sang kaligunan. Mm. Wala. Abutan ka lang nervyos. Pero kung ara ang imong pagtuo dira, nga sa ano man nga mahitabo, na gahupot ka. Huptan mo gina hangtod sa eternidad. Di pres kinani na huptan niya gito hangtod sa eternidad. Kaya mo na sa ginatawag nga kasiguraduhan. Lalo pa karon nga may ara sa mga sakit Ang sakit naman. Amo. Kaya sakit naman karon nga atong nga nakaamo ang sakit. Monkeypox. Pax. Amo na. Pax. Monkeypox. Ako wala matiwasan sa COVID, dira matiwas. Tapos kanang sa Delikado daw manok, to. sa manok po na karon Birds flu. birds flu. Oh, makakaon ng tao sina na birds flu. Sakit. Pero ang kaalam dira, ang wisdom, mayara man ka sa paglikay. Oo. Yan ang una man masun no. Oo eh. Itagaan Ginoo ko na una para gamitan na. Tapos sa pagupot sa pagtulunan. Amo nang Kita mo na sa pinabuhi ko ng tabit. amo nang pamatuod dira. Nga hindi man butsing ganon nga kung anak ka sa Diyos, hindi ka na mapatay. Patay ka na sila Pablo. Si Jesus. Gusto mong edad na ako. Oo. Ready. Ako Always ready. Amo gani na nga iba iya sa ibang tawad lok sa mga tayo mo sa ba. Mga istorya na ako mga tao ya. Lalo pang malaam ron. Daw handok mapatay ba? Nakanti pasugot ka o dugangan ka o ti dagandrin edad mo. Ang world ra edad mo. Ang world ra pangawasan mo. Malamparan. Ilaga kong 500. Kaya na lang patay Ay, ka. kung masakitan ka o kaga 500 mo ka, 500 pa katuig kantos mo eh. Pero tiwas mo lang gyapon. Patay lang kagyapon, pagabot mo sa 500 ha. Wala lang gyapon. Patay lang gyapon. Kag- Kantos. Kag ano ang gagamalam ko gahuyang ang imong lawas. Galuya man gid. Ang niguruan kita kasi garuduhan din. Mm. Ang pagtulunan. Garuduhan din, mortal mo. Ako gani nga tamad gani ko mag jogging walking aga walking karon. Nya daw di ta ni kabalo magpanaw kun sige lang ta. Yang nagtiil. Dali na sa matumba. Halos hindi ka gusto naman pa. Ayaw kong ginaanak ka na rin ha. Hindi mo ko tigula ka. Pero karon ako na siya. Exercise naglakaw. Amo. Amo nang importansya sa pagtulunan. Now, nagapayag po ang Diyos pinaagi sa ginatawag nga konsensya sang tao. Sa iyang konsensya sang tao. Makita nato ni sa Roma 2:14 kag 15. Amo na nga kung tuuhan mo gid, maaplikar gid. Amo lang prinsipyo dira Abot ang ang mga mga hitabo. kuan ba pagtilaw. Ware, 14. Ang mga hindi Hudiyo wala kahibalo sang kasuguan ni Moses. But pa hintil. Wala gini sila kabalo sang kasuguan ni Moses. Kaya ang kasuguan ni Moses amo na siya nagagiya sa pagkinabuhi sang mga Hudiyo. Hudiyo kaysa Juda. Pero kung ginahimo nila ang nasulat sa kasuguan, nagapakita lang nga bisan wala sila kahibalo sang kasuguan, nahibaluan nila kung ano ang gusto nga himuon. Nga bisan pa wala sila sa pagtuman sang kasuguan. Halimbawa karon sa kasuguan ni Moses, hindi ka mangawat. Ti sa mga hintil,
sa ilang konsensya sala ang mangawat. Pero wala na sa ila nga kasuguan nga iyan ni Moses. So dira gyapon ang pag-ibalo sang pagkilala sa Dios sa konsensya sang tao nga sa paguna-una lang nga may ara sang manunuga sa kinsiman. Ang ila ginahimo nga maayo nagapakita nga ang ginatudlo sang kasuguan ara sa ila tagipusoon. Pero hindi ni najakpatan ha. Ang ila konsensya nagapamatuod sini. Kay kun kaisa ang ila konsensya nagasiling nga sala ang ilang ginahimo, kag kun kaisa nagasiling man nga husto ang ilang ginahimo. So nagadepinsa gid sa iyang kaugalingon. Halimbawa ang isa ka hintil gipasibangdan siya nangawat. So sa iyang konsensya kaya sala ang mangawat. Tapos karon wala man siya nangawat. Wala ko yung nangawat Hindi to ako wala. Nga bisan pa nga ina siya ara sa kasuguan ni Moses. Kaya ang mga Hudiyo dira sila nagabase sa ilang paggawi sa kasuguan ni Moses. So dira man ang pagkilala sa sang Dios sa ilang konsensya. Nga tawag nga talaksan. Kag isa man nagapakilala ang Dios pinaagisan na sulat nga mga pulong. Ano sila ni Jesus Christ sa Matthew 4:4? Napagtintal siya ni Satanas. Pero nagsabat si Jesus sa iya, ang kasulatan nagasiling, hindi lang sa pagkaon mabuhi ang tawo, kundi sa tagsa kapulong sang Dios. Okay. Kundi sa tagsa kapulong sang Dios. Kang ilang pagkaon sini tinapay gid mo. Nang nasiling bala nato nga daw kano ha. Tinapay ang ilas ni pagkaon nga halimbawa pamahaw, paniugto, panyapon. Tapos sudanan nila na sang isda. Bot kasaho man ta bala sina. Tinapay sudanan mo halimbawa sang prito nga tilapia. Sugot ka? Kung sanayon mo siya, bilang Kung sanayan Amo na ila dito. Kung gutom pastor ha. Hindi. Amo ginailang kaon. Halimbawa kung sa aton. Ti kung pamahaw mo amo na. lain Hindi kanon. gutom. Awang ya ko ni mo chan. tinapay mo. Amo. Sila to yun, amo na ilandan. Pamahaw nila. Paniugto nila. Igma. Panihapon nila. Tinapay ang ilang nga kanon. Tapos sa danan nila. Ha? Nabuwan na sila. Tinapay mo. White kanon. Oh, white kanon dito. Harina ditong tanom mo. Harina. Wala sang humay. Tiyan mo na ila. Kundi amo na ilang kabulusgan. Nya ang tao hindi mabuhi sa pagkaon lamang sang tinapay. Kundi pinagigit sa tagsa kapulong sang Dios. Kay kung magud sa English, pulong mo lang sa tagsa mo lang ko kapulong sang Dios. Kay kung sa English man gud kwan, but on every word that proceeded out of the mouth of God, nga ginhambal gid sang Dios. Ti kay ning 4 nga gingkot ni Jesus Christ ni kag isa pon may ara sa direct revelation dire kay wala pa ang Biblia, di pa kompleto ang Biblia nga ginatawag nga canon of scriptures. May ara pa ang Dios nagapakigambal pa sa tao mo. Amo na nga ginambal niya dire nga sa mga pulong nga gikan sa baba sang Dios. Kag dira gid mabuhi ang tao. Naman ko ba nga taga ano to nga si Jesus Christ buhi nga tinapay. Amo na nga ang tao nga magkaon sang buhi nga tinapay, hindi na gid makaagom sang kagutom, tubtob sa walay katapusan. So ini siya nga sa pulong sa Dios, nga sa baba sa Dios nga gin repair siya sa ginatawag nga hindi mabuhi sa tinapay lamang. Kay ang pulong at tinapay nga sa pagpaanggid dira
maghatag gid sa imo sang kinabuhi tubtob sa walay katapusan. Buhi siya nga pulong. Paras mangyapon sang tubig. Kung magino ang tubig nga iyan ni Jesus Christ nga buhi nga tubig, hindi gid siya uhawon. Tong Samaritan nga babae tubtob sa walay katapusan. Ang butlan singaron sina nga may ara gid sang kabastantihanan. Basta ara ka sa o basta anak ka sa Dios. Kabahin ka sa ginatawag nga pamilya sang Dios. So nagapadayag ang Dios pinaagi sa iyang sinulat nga mga pulong. Pinagi sa iyang sinulat nga pulong. Amo man sa 2 Timothy 3:16 nga ang tanan nga sinulat kita tagi diri sa Ilonggo. Ikaduhang Timoteo 3:16. Ang bug-os nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sang Dios kag mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran, sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sang sayop, kag sa pagtudlo sang matarong nga pagkinabuhi. Sa Dios no ni nga side nga pamaagi. So ang bug-os nga kasulatan tungod kay bug-os, tungod kay ang mga sinulat nila sa una nga wala pa ning Bible. Iya na sila sulat. Ang kay Isaiah, iya na scroll ang tawag sina. Scroll, ginakuha na siya. Ginalukot amo na. Scroll. Amo na ilang sinulat sa una. So kumasiling naton nga parchment man na siya o kung papyrus. Gina-scroll nila na papel. Kag ma-preserve na siya arang-arang. Amo na ilang butsing anon nga nga sa kasulatan. Kay sa atong karon nya papel na mo amo na. Kag amo na depende po sa papel kung sa ano siya kadugay. So ang mga sinulat nila sa una, mako mo na alin sa kay na preserbar, alin sa kay Moses. So pila na ka linibo ka mga tinuig na preserbar gina sa Dios sa mga pamulong nga sa pagpamatuod nga ina siya halin sa Dios. So luwas sina nga ang bugos nga kasulatan gisulat paagi sa gahom sang Dios. Ang Dios nang kapadayag man sa mga katawan pinaagi sa buhi nga pulong buhi tungod kay Jesus Christ. John 1:1. Buhi nga pulong. Baby, ang verse 1. Sang una pangadaan, buhi pasabot sa eternity past, kanang sinugdan nga wala sing katapusan, hindi mo matungkad. Amo ni nga kung sa English ni wala ni ang definite article nga da. Sa Greek wala. Kay wala siyang sinugdan ni, hindi mo siya masukod nga sinugdan. Sang una pangadaan, ara na ang ginatawag nga pulong. Amo ni siyang tawag nga buhi nga pulong. Ang pulong kaupod sa Dios. Buti nga nung nga kaupod sa Dios, face to face with God. Kaya ang pulong ni amo ni si Jesus Christ. Kag ang Dios amo ang Dios nga amay. Ato bangay gid sila duha, kaupod gid sa Dios. Amo na nga ang Dios nga amay, una nga persona sa pagka-Dios. Lain siya nga isa. Kag ang pulong lain pud nga isa. Amo nang ginatawag nga persona. Kag ang pulong mismo Dios. So kaupod niya ang Dios kag siya mismo Dios ang pulong. Halin pagit sang sa verse 2. Halin pagit sang una ang pulong kaupod na sang Dios. So kung walay sinugdan ang Dios nga una nga persona, wala pud sinugdan ang pulong. Paagi sa iya ginhimo ang tanan nga butang kag wala gid sing may nahimo nga indi paagi sa iya, paagi sa pulong. So si Jesus Christ ang creator sa iya nga pagka-Dios.
ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi, kag ini nga kabuhi pareho sa suga, tungod kay amo ini ang nagapasanag sa una-una sang mga tawo. Grace and truth, si Jesus Christ, the light of the world, si Jesus Christ. Pero sa gihapon, bisan ara na si Jesus Christ, buhi nga pulong nga nagkapadayag sa iya nga panahon, madamo lang gihapon ang wala naga tuo. Kag isa sina ginsalikway pag gid nila. Hindi lang nga wala nagtuo nga daw sa wala lang, kundi ila pag gisalikway nga ginlansang nila sa cross. Kay ining pulong nagpakatawo siya mo sa bersikulo 14. Ang pulong Dios. Ang ginatawag nga pulong nagpakatawo kag nagpakig-upo diri sa aton nga sinulat ni Juan. Hindi nga sa aton karon kundi sa aton nga gisulat ni Juan. Nakita namon ang iya kadungganan bilang bugtong anak sang amay. Maluluyon gid siya kag puro kamatuoran ang iya ginasugid. Siyempre sa iyang pagka-Diyos. Nagpamatuod si Juan parte sa iya, nagsiling siya. Siya amo ang akon ginasiling nga mag-aabot nga ulahi sa akon, pero labaw pa siya sa akon. Kay sa wala pa ako natawo, ara na siya nga daan. Wala pa si Juan, ara na siya mo. Kay sa iyang pagka-Diyos. Tungod sa dako nga kaluoy ni Kristo, ang iya mga pagkamaayo sa aton tanan, nagasinunod-sunod lang. Ang kasuguan ginhatag sa Diyos sa aton paagi kay Moses, so sa Israel na siya. Pero ang kaluoy kag ang kamatuoran nag-abot sa aton paagi kay Jesucristo. So si Jesus Christ amo ang grasya kag kamatuoran, grace and truth. Wala gid sing bisan sino nga tawo nga nakakita sa Dios nga Amay, pero ginpakilala siya sa aton sang bugtong nga anak nga Dios nga kaupod pirmi sang Amay. Opdanay gid sila ni Jesus Christ. Parehas gid sila opdanay gid sila sa Dios nga Amay. Parehas gid siya sa Dios nga Amay. Kag siya lang gid ang maka-explicar kung ano ang Dios, kay siya lang ang nakakita kag nakahibalo sang Dios nga Amay. Amo na nagpadayag gid siya sa katawan. Amo na nga ang pagtawag sa Dios sa o kung pagpakilala niya sa iyang kagalingon. Ara gid tanan sa tanan nga katawan nga sa iya nga pamagi, nga sa konsensya, sa iyang tinuga, no? Kag sa sinulat nga mga pamulong, kag subong man sa buhi nga pamulong. Amo gani nga sa Hebro 1, makita naton din kasaysayan sa pagpadayag sa Diyos. Ngawal nga siya wala ginagpabaya, amo na nga ang sa iya nga mga pamagi. Halimbawa sa 1, bersikulo 1. Sang unang panahon, madamo gid nga bisis nga naghambal ang Dios sa aton, mga katigulangan sa nagkalain-lain nga paagi sa mga propeta. So sa Old Testament na sa bersikulo 2, Pero sa sining ulihi nga mga inadlaw, naghambal siya sa aton paagi sa iya anak. Paagi sa iya hinimo sang Dios ang bugos nga kalibutan, kag siya man ang iya ginpili nga mangintag iya sa tanan nga mga butang. okay. So nagpadala siya, pinagi siyang bugtong nga anak, paagi sa iya anak. Okay. Nagambal siya sa aton paagi sa iya anak. Kay si Jesus Christ manggid ang realidad. Kay ang daan nga katipan sa pinagi sa mga imo sa mga Israelites nga mga rituals, wala na siya landong. Kag ang matuod nga mga hitabo ara sa kay Jesus Christ. So nga bisan pa nga sa pagpadayag sa Dios nga sa kaluwasan,
pinagi sa mga propeta sa daan nga katipan. Wala lang gyapon. Amo na nga sa ulahi nga inadlaw, ang ginpadala na niya, amo na gid ang bugtong anak nga nagtuman sa mga propesiya man, no, kag subong man nga sa mga ritual nga ara sa Old Testament nga sa pagbayad sang aton mga sala. Kay sa Old Testament amo nang ginahimo nila sa sin offering kag burnt offering. Karon ara na gid nga si Jesus Christ mismo ay kaduha nga persona sa pagka-Dios, nagpakatawo nga si Jesus Christ nga sa iya nga pamaagi nga makaagom kita sang kaluwasan. So ang Dios ginapadayag niya ang tanan gid nga mga pamaagi para sa kaluwasan lang gid sang katawan. Kag subong man nagapadayag ang Dios sa katawhan nga sa pagpanawag nga sa kaluwasan pinaagi sa nahambal nga mga pamulong. So ginapaalinton nga mga pamulong. Pero kung ginatawag ba nga katong ara gid sa putok-putokan sa bukid ba nga mga tawag daton mga uncivilized, hindi man gyapon na sila nga bisan pang hindi sila maabtan sa ginatawag nga na nahambal nga pamulong, pero sa una nga ginambal naton nga nagapadayag ang Dios pinagi sa iyang mga tinuga. Nga sa pagpangusisa lang nga siguro ka ditoon oh, atiyan lang may Dios ba. pangusisa gid nga may Dios o kung bisan sa hangin o kung ano. Now, diri sa hinambal nga pamulong makita naton sa unang Korinto 2. Unang Korinto 2 versikulo 6 hasta sa city. Kung sa bagay, nagatudlo kami sang madalom nga kaalam sa amon mga pagtudlo sa mga tawo na malig-o na ang ila pagtuo sa Dios. Pero ini nga kaalam wala naghalin sa mga tawo ukon sa mga nagdumala diri sa kalibutan nga natalana na nga magakawala. Okay. So malig-on, madalom na nga pagtulunan kay ini siya para sa mga Kristohano na Diri sa versikulo 7. Ining kaalam nga akon ginasiling amo ang tinatago nga kaalam sang Dios nga wala ginpahayag sa mga tawo sang una. Sang wala pa matuga sang Dios ang kalibutan, ginplano na niya ini nga mga butang agod mapadunggan niya kita. Okay. Kung nga sa sini nga pamaagi, butsing ganon nga walay tago sa Dios. Tanan ginapakita niya sa anuman nga pamagi para lang mapadayag sa katawhan, no, nga sa isa kabutang nga may ara gid sang kaluwasan sa Dios nga pamagi. Wala sang may tinago sa Dios. Wala. Hinudom nato nga siya amo ang Dios sang kamaturan. Dios sang kamaturan. So duwa lang kabutang nga ang pagpili sang tawo nga sa pagtuo sa ginapadayag sang Dios. Nga mag-uo siya o kon hindi, dawato niya o kon iya nga isalikway. Amo lang na. Nga bisan pa sa pagtuo naton nga subong ini siya may kilabtanan sa ginatawag nga sa Roma 8:28 nga all things work together for good to those who love God. Ara na sa desisyon sang tao nga sa pagtuon nga mahigugman niya ang Dios nga ang mahitabo sa iya amo nga tanan nga mga butang sa iyang kinabuhi para gid sa iya nga kayuhan. Sa aton pa walay kapakyasan sa Dios. Wala. Perfect tanan. Ang tanan yara sa kadaugan. Amo na nga ang tanan nga butang bisan pa sa pagpasalamat in everything give thanks unto the Lord. Tanan bisan sa anong man nga mga hitabo, tanan nga butang. Kay na siya tanan para gid sa aton nga kayuhan. So sa pagpadayag sa Dios, pag-abot nga may ara na siya sang ginatawag nga God's consciousness o kon sa pagkalupangon sa Dios nga sa sina nga pamaagi
ara na na ang responsibilidad sa iya, sa tao o kung sa bata nga natawag nga God consciousness kung pila kung anong edad nga may ara na siya sa pagtulupangot sa Dios nan may responsibilidad na siya sa iyang mga desisyon. Aglabaw na sa aton nga mga dagko nga subong nga anak na sa Dios, nga ara ang tanan sa ginatawag nga paghalong sa pulong sang Dios. Kay hindi bot singanon sina nga ang Dios nagapabaya. Kay ang tanan makabati gid o kun makahibalo gid o kun makauna-una gid o kun makatalupangod gid sa maayong balita sa ginatawag nga sa pagkilala sa Dios. Nga ginabutan diri nga kung hindi siya magtuo, hindi po siya ganun nga ang bayad sang sala niya amo na magkapa-impyerno sa iya. Hindi Hindi. Kaya ang impyerno wala na gintigana sa Diyos para sa tao. Kay Satanas lang na kag sa 3 kabahin sa mga anghel. Ang impyerno para na sa ila. Kay ang sala sang katawhan, tanan naton nga mga sala sa sang katawhan, ginbayaran na ni Jesus Christ mo. So hindi amo nang isyu sang tawo nga mapaimpyerno. Kung dili tungod kay wala siya nagtuo. Kag mapaimpyerno siya tungod kay wala siya nagtuo. Tungod kay ang hindi niya mga pagtuo pareha sa kay Satanas kag sa 3 kabahin sa mga anghel nga wala sila nagtuo man sa gin-offer nga kaluwasan sang Dios sa ila. So makita nato na siya sa Matthew 25:41. Dayon magasiling ako sa mga tawo sa akon. Wala, halin kamo dire sa akon. Kamo nga ginapakamalaot sang Dios. Didto kamo sa kalayo nga nagadaba-daba, nga wala sing katapusan. Nga ginpreparar para kay Satanas kag sa iya mga anghel. Ginpreparar gid. So dito kamo kay parehas kamo eh. Sa isa kabutang nga ginsalikwa ninyo ang gin-offer sa Dios nga kaluwasan. Simpre lang unta no nga magtuo lang. Hindi kit siya magsabitar mo. Gusto siya magbuhat kit siya sa mayong buhat niya. Iya gin nga kaluwasan nga pamagi. Hindi pamagi sa Dios. Ti karon kay hindi niya maluwas ang iyang kaugalingon nga pinagi sa iyang mayong buhat. Ati pare sila kay Satanas eh. Wala nagsubmitar o kung nagatuman sa mando sa Dios. Ang mga itabo malandri, amo malang ang inang pagtuman sa plano sa Dios. Amo malang na. Amo na nga ang dito sila sa Lake of Fire. Kaya ang Lake of Fire, dito po ang kamatayon kag ang impyerno ihaboy. Uyaw no, Matthew 24, the Revelation 20:14. Oy. Sa pahayag 20:14. Pagkatapos ang kamatayon mismo kag ang lugar sa mga patay ginhaboy sa linaw nga kalayo. Kag ang bisan sin-o nga ang iya ngalan wala sa libro nga ginlistahan sang mga may kabuhi nga wala sing katapusan ginhaboy sa linaw nga kalayo. Amo ini ang ginatawag nga ikaduha nga kamatayon. Okay. Tubtob na siya sa walay katapusan pagkamulag sa Dios. No? So ang kamatayon
pagkatapos ang kamatayon mismo kag ang lugar sa mga patay, ining kamatayon ni kuan mo kining kundin bala sila napatay halimbawa dito sila sa dagat, ikawon sang pating o kung nabungkag ang lawas, kag ining ginatawag nga impyerno kay Hades mo na diri gibutang sa English. Ihaboy ni sila sa linaw nga kalayo kag permanente na nga sa ginatawag nga ikaduhang kamatayon nga pagkamulag sa Dios. Amo na nga gani nga kung wala ang Dios, miserable gid ang tanan. Kay diri namulag ni sila sa Dios. So wala ang presensya sa Dios sa ila. Amo na nga amo ning ginatawag nga ikaduha nga kamatayon. So sa panawag sa Dios sa gintun-an naton nga Matthew 8:28 may balik anay ta diri. Sa Romans gali. Romans 8:28. Isuding kuan ba? Back and forth. 8:28. Nga nakahibalo kita, so may pag-ihibalo gid. Ining Romans 8:28 para ni sa mga tumuluo nga na may kahibalo. Nga ang tanan nga nakakatabo ginahimo sa Dios para sa kayuhan sang mga nagahigugma sa iya. Nga iya mga ginpili amo tong mga tinawag nga gitun-an naton suno sa iyang katuyuan. Sa tanan nga pamaagi nga imbitasyon sa Dios nga sa pagpili suno sa iyang katuyuan nga subong nga mga Kristiyanon nga mga linuwas dapat may aragid sing kahibalo nga nakahibalo kita. So ang address ni Pablo diri hindi ni sa mga tumuluo nga wala sing kahibalo, may kahibalo gid sila. So perfect tense but nganon nga ang nabalaan nyo sa una ginadala mo ginapirmi nga may aragid kasing kahibalo. Kaya amo na siyang solusyon sa mga ginatubang naton nga mga problema. Sa anuman nga mga itabo, amo nang solusyon. So ginahimo na tanan sa Dios para sa kayuhan. Kaya ang gugma sang Dios sa aton, personalan mo. Sa John 3:16, impersonal, walay kondisyon, unconditional. Pero sa mga Kristohanon, may kondisyon na. Kaya nagabase na siya sa imong pagtulunan. Dira siya nagabase. Sa aton pa, kung may pagtulunan ka, di ara ang ginatawag nga blessings in time kag rewards in eternity, personalan. Pero pag wala, tulibagbag, ano ni ining pasaway, loser believer, ati ara sa casualties of war, ati kuan disiplina. Amo na nga nagabase ang gugma sa Dios sa aton personalan suno sa doktrina nga imong natunan. Amo na nga pagka-Kristohanon ini siya sila nga hampang lang kaya nga sila nga magpabutan ka para tawgon ka nga Kristohanon. Hindi, base gini siya sa pagtulunan nga ang butsinganon sila nga mental attitude nga kung ano imong ginatunan amo ginang imong batasan, among imong kinabuhi lifestyle nimo sa pagka-Kristohanon. Kung hindi tulibagbag nga pagka-Kristohanon pasaway. Okay, so amo na ni atong kanuha anay pagatunan. Mong galit na nga hindi po tanan nga nagakatabo sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Mga kuundayon nga disiplina. Hindi. Na sa mata kataho nga lantaw ka mga hindi tumuluo mo na Juan grasya sa mga tumuluo nga nagtubo. Pero sa mga hindi tumuluo mo sa paano matawag na grasya. Okay. Ara ka sa panatian. Ara ka sa kalisod? Hindi. Ang talaksan sinadra iya sa Dios nun nga pamagi. Paras karon kay Job. Ehemplo naton si Job. Nang masakit siya. Kaya ano karon kwanto? Hindi bala to sa plano sa Dios. Paras kay Joseph, hindi bala to sa plano sa Dios nga tanan nga kitabo na para gid sa iyang kayuhan nga ginatawag nga grasya. Na kung tanawon mo sa tawano nga pamagi,
masiling Sayad. nga mali to nga disiplina sa Dios, no, hindi. Depende na sa imo kag sa Dios. Hindi ang magtakos sina, ang sukod sina, magdetermine sina, hindi ang tao nga nagatanaw. Hindi ikaw na kag ang Dios. Amo nang basihan dira. Kay sa isa ka butang nga hindi sila ang basihan tungod kay wala man sila pagtulunan. Ang ila lang na nga pamagi. Ting ato ni kay ara sa ginatawag nga sa biblical nga pamagi, sa kamaturan nga pamagi. Kag sa ila wala na sila sang eksakto nga sa kamaturan nga pamagi. Iya lang na. Kasi kung may sakit, disiplina. Kung mayong lawas, panalangin. No, hindi. Ilisang ni Pablo ganito nga natabo sana ko si Pablo nga bastante ang grasya ang Ginoo sana. Sabi siya nagbalatian siya. Wan siya matingala masilingan da pares ka wa ising kay Pablo nga ano yung balatian na nabot sa ako. Wala na. Wala na reklamo. Oo, kaya reklamo ba? Bisan pa yang kuan atong kaupo diyan nga si Epaphroditus nagmasakit. Wala man siyang reklamo. Kay wala naman to si Pablo sang kuan, sang gift of healing, wala na. Wala na. Nawala naman. So ang talaksan diri sa pagtulunan hindi sa tawanon nga pamagi. Sa talaksan sa Dios nga pamagi. Okay. Sige, sa aton nga pag-close mga pray ta. Salamat. Sa imo lang amay, salamat kit sa pag-gather nimo sa amon dire sa tinutuyo Ginoo nga sa pagtunggit sa mga pulong. Kasing Ginoo sa pagpadayon kini nga sa pagtuon sa kaligunan Ginoo nga ang amon lang amo ang sa pagpadayon nga sa pagpaangay to nga siling nga sa maturity nga sa pagtubo nga sa pagtuon kag sa pagtuo kag sa pag-aplika sa among kinabuhi. Salamat gid sa teaching ministry kang komplementasyon ug the Holy Spirit nga sa iya lang nga pamagi nga nasalig ang tanan nga sa pagtuon sini nga hindi sa tawhanon nga pamagi kag bisan Ginoo sa ginatawag nga spiritual IQ kag espirituano nga mga pag-intindi sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa sitwasyon sa patag-isa, bisan Ginoo sa mga kaimtang sa lawas nun. Kag subong man Ginoo nga sa pag-ayo nga sa imo ginadangop ang tanan, sa imo lang gid ginasalig ang tanan. Ngani sa imong grasya sa imong pamagi ginadangop namo ni tanan, sa imong ginaampo sa pagpasalamat sa gihapon. Pinagi sa ngalan Jesus Christ. Amen.